Palawan, strikto nga ginapatuman ang curfew hour sa syudad sang Iloilo. 17 ka mga menor de edad ang na-rescue sang Iloilo City Compliance Team kagabi. Sa taknang alas 8 sa gabi, nagasugod na sa paglibot sa 7 ka distrito sa syudad sang Iloilo ang mga katapos sang compliance team, kaupod ang mga katapos sang Iloilo City Police Office, kagiban pa ang mga otoridad. Iniagod ma-monitor kag strikto nga ipatuman ang curfew hour sa syudad. Siguro ato ginaligot gid sa gabi. Ikatatlo na ato nga gabi, Ma'am Divine, sa magatag balisan direktiba si Mayor Treñas sa kay Police Colonel Matilis, atong mag-ubaling City Director sa datang Iloilo nga pasanyugon pa din ining aton nga pagpatuman sa hugot ining curfew hours sa minors. Nagsubong ginbalik na ang aton nga general curfew sa aton Mamuluyo. Alas 8 sa gabi, tubtob alas 4 sa kagahon ang curfew for minors. Samtang alas 10 sa gabi naman, tubtob alas 4 sa kagahon ang general curfew hour sa tanan nga mga pumulo sa syudad. Base sa listahan sang Iloilo City Compliance Team, alas 12 kainas ang kagahon. Sila ang nakarescue sang 17 ka mga menor de edad. 5 sa city proper, 2 sa distrito sang Haro kag 10 sa distrito sang La Paz. Isa naman ka computer shop ang ginpasirado bangod sa paglapas sang anti-smoking ordinance, minimum health protocol kag wala sang business permit. Nag-survey bali na support sa aton nga notice of closure bali ng isa direkta establishmento, computer shop ini siya. Kay kagabi bali naktuhan ta naman discard sa aton bali mga warning ng ligat ng mga ginabi. Padayon nga magalibot kada gabi ang compliance team kag kapulisan sa syudad sang Iloilo, agod masiguro nga ginasunod ang pagpatuman sang curfew. Gani pahanumdom ni kanong sa publiko. Paglabot bali sang alas 8 sa gabi, dapat wayas mga kabataan nga makita pa nagaliw-liw. Ako nagatambay sa mga computer shops kasi mga dalaton. Ang gabot sa split, wayas sa atong mga panguluyo. Kaya kung wayas man ang importante, bali nga mga helikoton o kung mga baklon o kung mga kinanglanon, bali, dapat hindi ang sagad palagaw. Nagapati man ang lokal nga panguluhan nga ang pagpatuman sang curfew isa ka pamaagi agud malikawan ang paglaptas sang COVID-19 virus sa syudad sang Iloilo. Divine Singh para sa Level Up Patrol. 8 ka mga opisyal nga kandidata para sa Miss Iloilo Dinagyang Digital 2022 aton kilalahon. Ginpangalanan na ang 8 ka mga opisyal nga kandidata sa tuigan nga Miss Iloilo Dinagyang 2022 beauty pageant. Subong nga tuig tema sang dinagyang, amo ang Padayon Iloilo upod kay Senyor Santo Niño. Matandaan ginhiwat ang official screening sang Miss Iloilo sa nakaligad nga Enero 8, alas 2 sang hapon sa John B. Lacson Foundation Maritime University. Bida naman sa official portraits ang 8 ka mga kandidata ang mga century-old churches kag contemporary paintings sa Iloilo Museum Contemporary Art o kon Ilomoca sa Iloilo Business Park. Ipakita ang imo suporta para sa 8 ka mga opisyal nga kandidata sang Miss Iloilo Dinagyang 2022 nga Sanday Erica Doronilla sang Sara Iloilo, Angela Bolenses sang Tigbawan Iloilo, Ellie Rose Elola sang Pavia Iloilo, Blessy J. Villablanca sang La Paz Iloilo City, Jessa Jen Garbino sang Cabatuan Iloilo, China Jade Chu sang Anilaw Iloilo, Alicia Lorraine Abelia sang Haro Iloilo City, kag Dorothy Maria Milan sang La Paz Iloilo City. Mahimo i-share ang album sang 8 ka opisyal nga kandidata para sa Miss Iloilo Dinagyang 2022 sa paggamit sang official hashtag nga MI2022 kag hashtag HeartfeltBeauty. Mahimo naman malantaw ang introduction video sang 8 ka kandidata sa palaabuton nga Enero 15. Balantayan naman ang coronation night sa palabuton nga Enero 22, Sabado nga adlaw. Inisarang malantaw online nga iga-livestream sa official Facebook page sang Miss Iloilo. Magluwas diri ginaengganyo man ang tanan nga mga Ilonggo nga mahilig mag-TikTok. Ipakita ang imo dance moves sa paindis-indis nga gintiguluhan, idagyang mo i-TikTok ko. Mayara sang 2 ka mga kategorya. Ini amo ang padayon kategory kung sa diin mayara sang official music kag dance routine nga pagasundon. Ikaduha naman amo ang freestyle category kung sa diin mayara sang official music nga pagawasaron kag bagusto lamang sa dance moves o kung kilala sa tawag nga freestyle. I-upload ang inyo official nga video sa TikTok kag maggamit sang hashtags.
Deadline sa pagpasa sang entries sa Enero 17. Kagang 5 nga may pinakamadang mga views, reactions, kag shares, kag base man sa desisyon sa mga hurado ang magadaog. Buwas naman nga adlaw Enero 14, pagahiwato ng opening salvo sa Iloilo Freedom Grandstand. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.